Lamok yaw ko muna ako base bala gambal production matulon ko bala ha. Ang pinakadelikado nagbase ang lamok. Sorry. Nagbase ang lamok may COVID. Hala, wow, dingin na ya. Dingin. Oo, ano to man, kadelikado ni Aksyon Boy kay mayara na daan sa una yung reporter, yung Aksyon Boy nga nakatulon siya lamok. Ay. Oo, Hollywood to ya, US to ya. Awa. Hindi to upod. Awa. Tiga hambal siya. Ay, hindi to lamok, puro natulon niya. Natulon. Ano be? Mosquito. Sa US to ba? In English. Tingnan US. Oo, wala siya. Tiba siya na matabo karon sa ako na. Palayo lang, no? Wala. Hindi lang tani. Hindi. Kaya lupad-lupad, gid siya yan. Basi buhok mo na. Okay. Anyway, mag-greet na sa aton yung mga ka-action, Action Boy. Good morning lang kay, ano ni pagbasa man? Yours Pub. Onso. Ginsuli yan ni Goro. Good morning kay Diana Perez. Good morning man. Kay Gracia Horvidalia. Good morning Action Radio Bacolod. Good morning Action Boy, Action Dorel. Kay Michael Joseph Hilado. Good morning Action Boy and Action Dorel watching and listening diri sa Barangay Handumanan. Stay healthy and stay safe everyone. Heal our land. Yes. Kay Heinz Javier, mayong aga, Action Dorel and Action Boy. Flesh and strong, fresh, guro ni. Good morning. Kay Sir John Sapio, Action Boy, nag-upod siya sa aton subong nga aga. Good morning, Sir John, sa Action Radio, Iloilo ni. Kay Margie Gion, mayong aga man. Erwin D.B. Gonzalez. Kay Darlene Desendario, good morning, Action Boy and Action Dorel. Kay Cruz Richard, good morning. Pwede ko na makareport tungod sa SAP na lain tao ang nagkuha. Uy. May pwede man. May araman sa SAP nga lain nga tao. What I mean is parente ha. Pamilya ha. Pamilya ha. Nga nabalang imo pamilya daw sa senior citizen. So edad daw hindi na kinanglan nga magkadto pa to. Pwedeng pamilya. Di ba? Kay Jorin Campos, may aga. Grace Antolo Paloma. Mayong aga. Same mod Action Boy. Amo man ang akon? Amo lang na. Pareho tagal. Kay Renz June Artas. Good morning, Action Radio. Anyway, July 29 na sa Action Boy, no? 2 days to go. Maabotang ito sa mula sa Agosto. Muna na gani ang ganito tawag na ito, Chimpo Muerto. Balok ang Chimpo Muerto, Dreamland is negros mo. Kaya ginatawag man nila nga tigkiliwi. Diba? Daw ko na nabatian. Kung mga ako mo na mata. Nga kiruwi. Yung mawabas ang kapigyan doon eh. Alakala. Hindi, sa Dreamland sa aton nga dead season bala. Kaya wala galing. Isang tuna nga chimpo bala. Wala galing. Muna away ubras kampo. Medyo pigado. Medyo pigado. So tipid-tipid anay. Goro, no? Correct. Sige. Iban ka rin naman ha. Cecilia Alvarez dira sa US. Good morning. Kag standby na sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08, detalye na sa aton mga balita lokal. Inpahayag ni Dr. Jesse Glenn Alonsabe, spokesperson sa DOH Western Visayas, nga hindi kinahanglan nga ipaidalom sa Enhanced Community Quarantine o kung ECQ ang syudad sa Bacolod sa pihak sang clustering sa kaso sang COVID-19 bangod sa na-record nga madamo nga local cases. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Alonsabe nga ang local cases na record sa pila lamang kabarangay sa syudad
Kagang mas maayo dapat nga himuon amo ang istrikto nga implementasyon sa health protocols kaangay sa pagsuksok sang face mask, social distancing kag masami nga paghugas sang kamot, lagip na ang pagbutang sang alkohol. Sunog kay Alonsabe, bisan ano pa nga level of quarantine ay patuman kung nagasunod lamang ang publiko, wala sang rason nga magdamo ang kaso kag hindi pa mabutang sa peligro ay kayong lawas sumuman ang pangabuyan sang tao. Sa Ribuloan, padala sang dokumento siyudad sa Bacolod sa National IATF angot sa sitwasyon sa COVID-19 sa siyudad agud ma-assess kag ma-evaluate ang pangabay sa Bacolod Medical Community ngay paidalom sa enhanced community quarantine sa sunod sa 2 ka semana ang siyudad sang Bacolod. Naka-record sa 17 ka panibagong kaso sa COVID-19 ng Western Visayas, rason nga nagsaka na sa 1,158 ang kabilogan nga kaso. Sa ginpagwa nga datos ng Department of Health Western Visayas, ang 17 ka nagpositibo, ang ginalakipan sa 6 sa syudad sa Iloilo, 4 sa probinsya sa Iloilo, 2 sa Negros Occidental, kag tag-isa sa Guimaras, Antique, Capiz, kag syudad sa Bacolod. Ginanunsyo man sa DOH Western Visayas ang 1,835 ka laboratory results nga may 17 ka bago nga positibo, 2 ka repeat test, samtang 1,816 ang negatibo kag wala naman sa repeat test. Samtang 513 ang nagapabilin nga aktibo nga kaso, 629 ang recoveries kag 16 ang nagkalamatay. Naka-recover na ang nagaisanon nga pulis sa Negros Occidental Police Regional Office nga nagpositibo sa COVID-19. Suno kay NOCPO Director Police Colonel Romy Palge, isa ka police corporal ang pasyente kag na-assign sa 1st Mobile Force. Duha man ni Palge ang pasyente, isa lang sa maramo ang kapulisan nga ginpahamtang sa mga hotel nga may naga-quarantine nga mga overseas Filipino workers o kun locally stranded individuals. Nagnegatibo naman ang magkaupdanan sinis ang ginpatigayon ang swab test. Ang pasyente gin-quarantine sadto sa EB Magalona Healing Center, apan nakapauli naman sa pamilya kag nagapahuway-huway tubtob nga makabalik sa trabaho. Ginapanumdum ni Palge ang kapulisan nga maghalong agon makalikaw sa mga virus. Samtang ginpasalamatan sa direktor ang mga local government units nga naghatag sang proteksyon sa kapulisan. Duha ka adlaw nga wala sa opisina ang Land Transportation Office ng LTO Bacolod bangod sa patigayonon nga disinfection sang bilog nga compound matapos nga isa ka nagpositibo nga taga-syudad sang Victorias ang nakakadto sa pasilidad agod magproseso halin Hulyo 16 tubtob 17. Sa interview sa Aksyon firing line ginpahayag ni LTO Bacolod Head Ruben Tampos nga umpisa subong Miyerkules tubtob Huwebes ang patigayonon nga disinfection. Sa karon ginmando sang LTO 6 nga maga-home quarantine ang 46 ka empleyado. Lakip na ang gwadya kag duha ka gin-deploy nga pulis sa lugar. Dugang panitampos may special communication na ang LTO 6 kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran agud pangabay nga ipaidalom ang tanan nga empleyado sa LTO Bacolod sa swab test. Samtang nag-apelar si Tampos sa tanan nga nagakadto sa opisina sa LTO Bacolod sa Hulyo 16 kag 17 nga magdangup sa lokal nga panguluhan agud makapaidalom sa COVID-19 test agud masiguro nga gilway sa virus. Samtang preparado naman ang Negros Occidental Police Provincial Office kung ibalikin man sa Enhanced Community Quarantine ang probinsya. Suno kay NOCPO Director Police Colonel Romy Palge, sa piyak nga naghalog subong ang pagsinalayo sa pumuluyo, apang padayon nga nagaserbisyo ang kapulisan. Duga man ni Palge, nagapabilin man lang ang 5 ka border control sa kaiping nga probinsya sa Negros Oriental. Sa gihapon, nagahinyo ang direktor sa pumuluyo nga sundon ang health protocols, agud hindi magdesisyon ang otoridad nga ini sila ang pangdakpon. Natalana nga usisaon ni Bacolod PNP Director Colonel Henry Benias ang ginrekomendar nga pasilidad ni Mayor Bing Linardia nga sabat sa ilagin pangabay nga temporaryo i-hold ang kagipaidalom sa quarantine ang mga persona nga ilang madakpan antis pay pasulod sa detention facility sa napulo ka police station sa syudad. Suno kay Benias ang tika ang ginhimo sa Bacolod PNP para malikawan nga maglapta ang COVID-19 sa tunga sa mga PDL subong man sa mga kapulisan. Dugang pa posible i-quarantine sang isa tubtub 2 ka semana ang ilang mga ginpangaresto agud masigurado nga wala ang sa mga ini sang sintomas kag hilway sa virus antis iupod sa iban nga PDLs. Ginklaro ni Binyas nga i-isolate lamang ang mga ginpangaresto apang hindi pagpaidalom sa swab testing. Nagpanguna ang Negros Occidental Police Provincial Office sa 6 ka probinsya kag 2 ka highly urbanized cities sa Western Visayas sa performance evaluation rating sa bulan sang Hunyo. Suno kay NOCPO Director Police Colonel Romy Palge, ini ang nauna nga kaigunan nga nag-top 1 ang NOCPO matapos magnubo ang porsyento sang 8 focused crimes sa mga bulan ikumparar sa tinikdan nga tuig.
Sa idalom ni Palge sa sulod sang 51 kadlaw pagpungko sa Nokpo, madamo ang accomplishments ni batok sa kriminalidad. Isa sa ginihemplo ni Palge ang pag-aresto sang ipogon robbery group sa probinsya. Sa rin isa lang ini sa 5 nga mga robbery groups nga nagapatigan sang pagpangsulod sa mapuloy-an kag iban pa. Madamo man sa nadakpan sa illegal drugs, wanted persons kag mga petty crimes. Angot din na pakaliwat sa bulig si Palge sa mga stakeholders kag pumuluyo ang magbulig sa otoridad agud mapadayon ang katawhayan sa probinsya. 455 ka mga locally stranded individual kon LSIs gikan sa Metro Manila ang nag-abot sa Bradco Port taknas 8 ka gabi sakay sa MV St. Michael the Archangel Voyage number 60. Base sa record nga nakuha sa Aksyon Radio Bacolod, 52 diri ang taga-syudad sa Bacolod ka may 3 ka mga authorized person outside residence o kon apor. Samtang 400 naman ka mga LSI sa probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, sa panahon subong sang new normal ang paghalong sa ato ni kaing lawas ang dapat kid naton nga prioridad. Kita sa mga ubosip on trangkaso, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule aton yung gina-recommendar sa inyo. Himo ini sa 100%. Malacanang ginako nga may lapses sa pagdumala sa mga LSIs. Samtang pila ka mga senador liwat nagpabutyag sang pagpamatok sa plano nga pagbuhi sang death penalty. Ang mga balita national sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Live All right. Good morning anay sa aton dira nga mga Facebook followers ha. Sa liwat gina-remind nato ng aton nga mga gasunod bala sa Facebook nga kung waigan isang sound bot silingon naga-endorse kami sa mga produkto which is not allowed sa Facebook. Correct. So muted na sa bot silingon muted. Why sound eh? Why? Namunahan, di ba? Actually, ginasa nga to niya tech action boy kay Sir Elray. Ginawtod-utod na nila kisa ang voice. Para na lang bala. Gani. Hindi man maboard ang ating mga action na gahulat. Mayong idea na. Jen Buerom, good morning sa mga classmates ni Jen Buerom, Edwin Escopel, may aga. Kay Roberto Gallo, dira sa US, good morning. Remia Garcia, may aga. Ping Loha, may aga Ping. Stay safe dira sa imo. Sa akong primo Ben Duran, good morning man. Kay Suzette Plomeda, good morning. Yes. Good morning man action boy kay Melinda Miranda. Good morning man kuno kay Loida Amarador. Kay Elmo Medina, good morning man. Ligay Villares Achivar, good morning action Dorel and boy. Hi kay Dad Ramon and Ma'am Lucy Achivar. Kay Jomar Ayagan, hi good morning. Kaya Jeron Landel Luhan, good morning ma'am and sir. Pag-greet sa family niya kuno sa Barangay Bacong, Bago City. Kaya Vanessa M. Mayo, hambaya OMG. Ay kasi imo to nga kuan kay na. Kagina may galupad-lupad. Ano siya actually hindi gid siya napatay galupad gid siya gyapon niya.
Hindi siya gali lamok, Aksyon Boy, do, ambot ano na siya, nan. Hamog? Joke. Ano na tawag na? Hanok? Charot. Ano na gani? Ang hanok niya daw kalanaan. Basta mo siya. Paglala na yan. Sa glupad Imo na niya. Ambalya, good Tuesday afternoon, Aksyon Boy. Time check, 5:04 to dito sa Ila. So, Kagina. 5:18. Yes. Let's eat dinner na. Aga dinner na siya, Aksyon Boy. Hi, kuno saya Sister Nitz and Rudith sa Tango Filipino. Be vigilant. Kita to follow the protocols. Kaya Dennis Richard Tibor Roma, sa wakas, congratulations, may na-recruit naman siya gapon niya isa kabilog. Yun da, apat na mo. Welcome, yagi. Kaya Christine Menyes Villalobos, actually, amo na ang gin-recruit niya. Si Miss Christine. Christine Menyes Villalobos. Magugnaw nga aga, Aksyon Boy, kag Aksyon Dorel, kag sa tanan nga tagpalamati, greet niya lang kuno family Villalobos, kag Menyes, kag sa pinalangga niya nga banadra sa Bacolod. Keep safe always. Salamat, Kid Aksyon Radyo. From Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Stuart Libuon Tan, Morning Aksyon Boy, and Aksyon Dorel, tami ako lang sa Dot Pottery sa Purok Maninihon. Thanks, Kag sa Kid. pamilya, patireda. Yes, pamilya Pottery da Sumaya. At paano ko yun na Paano ko yun na Yes. Maniniono. Oo. Kaya Bia Jonathan, good morning. Kaya Annie Orosio, good morning. Action, Bright Boy ni Goro. Keep safe from Victoria City. Kay Bebeng Pacheco, good morning. Action Radyo, mayong aga kay Kapitan Balabas ang Kamindangan Kawayan from Bebeng Pacheco sang Manila. O, ikaw naman, Action Boy. Kay Amik Garciniego, good morning, Team Boydor. Ala kala, isang Team Boy doon, nakapangsok. Ngao. Nakapirtahan. Boydor. Boy door. Boy next door. Correct. May akon si Eden, ganun, Boyden naman ko. No? Boy Correct. Sabi ni si Amik mo. Jocelyn Arcevita, hola, ka may agaman. Helen Wasna, Karen Kadungo Dusaran. Good morning, Action, watching from Silay. Jumar Ayagan. Kay kay Christine, kay now Angie Halandoni. Sa kay Heaven, may aga, Mary Hope Salomon Gangoso, good morning. Klein Harden, watching from Hong Kong. So, bagangan na. Bagangan na kuno, hindi na bagangan niya, Richard. Denise, ambalya bagangan na kuno. Hindi na yan bagangan, lagko na niya. Hindi, do ano siya, basta gagmay siya nga. Dula naman sa ganyo. May basta, sige na, pang-greet na sa aton yung mga. Kaya di nga na, Action Boy. Bugs, sambal ni Vanessa. Bugs. Ay, bongga. Hindi kay kagamay siya. Kagamay siya. Degs. Degs. Susan Agapito, Valencia, Kenneth Valencia. Good morning ka no, guwapa Dorel. Thank you. Linto ka bla. Charot. Ariel Peñaranda. Good morning, Aksyon Radyo. Greetings lang sa Jimenez kag Carmona family dira sa Barangay Purisima sa Banwasang Manapla. Good morning. Yes, good morning mga Action Boy kay Sir Giro Benjo Balyado. Si Papa Benjo wala? Sino na siya? Sa 104 forgot. I forgot. Okay. 107? GMA nga na Action Boy. Good morning and kay Ariel Peñaranda. Nabasa mo na? Nabasa ko na. Si Mama Napla. Correct. Nabasa ko na. Boss Song of the Day later, kung si Dennis. Sige, hagida. Kaya, Nanay Ligaya, Beto Action Boy. Good morning, dara sa imo nay. Kay Maria Luz Makunat. Sige, later naman ang iban. Sige. Standby na. Hamlok. Standby na sa mga balita nasyonal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, lasais 23. Kag sa aton mga ka-aksyon, nakaibalo ka mo bala nga sa sininga panahon, importante aton ikaing lawas. Sagud malikawan ang mabalatian, dapat epektibong
Sa detalye sa mga balita nasyonal, ginako sa Malacanang nga mayara sang lapses sa pagdumala sa mga LSI sa kung locally stranded individuals kasunod sa pagdugok sa mga stranded sa Rizal Memorial Sports Complex samtang nagahulat sa ilang sakyan pauli diri sa ilang mga probinsya. Ginpakabalaot ang hatid tulong program sa gobyerno matapos ang mga litrato nga nagwa sa social media nga nagapakita nga wala na natuman ang social distancing. Apang nanindugan si Joseph Cabo, ang lead convener sa programa, nga kinanglan nila nga proteksyonan ang mga LSI sa pagbubo sang ulan kag mainit nga panahon. Para naman kay Presidential Spokesman Harry Roque, dapat nasunod ang social distancing bilang precautionary measures kontra COVID-19. Kapin 20 ka mga LSI nga nagkadto sa stadium ang nagpositibo sa rapid test. Sunod pa kay Roque, dapat hangpon ang mga LSI nga nagadali man nga magapauli sa ila mga probinsya. Nagsaka sa 83,633 ang kabilugan niya kaso sa COVID-19 sa Pilipinas matapos na dugangan sa 1,638 ka panibag-o nga kaso. Sa record sa Department of Health, nagsaka sa 26,617 ang total recoveries matapos na dugangan sa 173. Samtang apat ang nadugang sa napatay, rason nga nagsaka naman sa 1,947 ang total death sa COVID-19 sa Pilipinas. Suportado naman sa Philippine Drug Enforcement Agency ang panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte sa liwat nga pagbuhi sang death penalty sa pungsod para sa illegal drug activities. Sunod kay PDEA Director General Wilkin Villanueva, ang kakulang sang capital punishment nangin paborable sa mga sindikato sa droga sa pagpadayon sa ilang operasyon sa piyak nga yara sa sulod sang prisuhan. Duha pa ni Villanueva, ang pagbalik sang death penalty magadepende sa kadamuon sa nakumpiskar nga illegal drugs kaang pamatbat nga lethal injection ang para sa mga big-time drug traffickers kag hindi para sa street-level pushers. Palayag pa ni Villanueva, ang mas mabakod nga penalidad magahatag sang klaro nga mensahe kag mapilitan ang mga nag-intra sa illegal nga droga nga magpinsar liwat antes magpadayon sang illegal nga buluhaton. Ginkontra ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ang ginaduso nga pagbuhi liwat sa death penalty para sa drug-related crimes. Sudo kay Drilon, maduga na niya ginapamatukan ang death penalty bangod sa kakulang sa justice system sa Pilipinas. Dugang pa ni Drilon, kinahanglan sang reforma sa law enforcement kag justice system antes magpinsal sa pagbuhi sang death penalty. Ang death penalty sa katupiko ang gintalakay ni Presidente Rodrigo Duterte sa ikalima nga State of the Nation address. Delikado ang mapigado nga mapangapina na kaugalingon sa tiyon nga balik ang death penalty. Ini ang reaksyon ni Senator Grace Poe sa liwat nga pagduso sa karon ni Presidente Rodrigo Duterte sa death penalty pagi sa lethal injection para sa drug-related nga mga kaso. Sunod kay Poe, bangod sa kakulang sang kwarta, mabudlayan ang mapigado nga depensahan ang ilang kaugalingon kag pamatudan ang ilang pagka-inosente sa mga akusasyon. Duha pa ni Poe nga kinahanglan man sa pagreforma sa sistema sang hustisya sa pungsod. Ginapanawagan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines sa CBCP ang public consultation sa ginaduso nga liwat nga pagbuhi sang death penalty. Ini matapos liwat ginduso ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso sa ikalima nga State of the Nation address ang pagpasar sang layi nga nagabuhi sa death penalty pagi sa lethal injections para sa drug-related cases. Suno kay CBCP spokesperson Father Jerome Siciliano, sadto pa ginapamatukan sang simbahan ang death penalty kag wala nagbago ang nasambit nga panindugan. Nanawagan si Siciliano sa presidente kay konsiderar ang nasambit nga bagay kag ginpahayag ang mga senador kag kongresista dapat magpatigayon sa public consultation agud may baluan ang opinyon sang tao sa amo nga issue. Gindayaw sa Armed Forces of the Philippines si Presidente Rodrigo Duterte sa panawagan sini sa Kongreso nga ipasar ang lahi nga nagareforma sang pension system para sa uniform personnel sa ikalimang State of the Nation address. Ginakabig ni AFP spokesman Major General Edgar Arevalo nga welcome pronouncement ang panawagan sang Presidente. Sa SONA, gipahig sa Presidente ang kinahanglan i-adjust ang pension system nga applicable para sa newly hired uniform personnel agud hindi makatuga sang ballooning effect nga makaapekto sa pondo sang militar sa palabuton. Sang nagligad ito presentar sang Department of National Defense ang ilang version sang ginarekomendar nga Unified System of Separation, Retirement and Pensions of the Pension of the Military and Uniform Personnel Bill sa Senado agon mapunggan ang senaryo nga ang gobyerno amo nagabayad sa mas dako para sa pensyon sang retired personnel kung ikumparar sa sweldo sang aktibo sa serbisyo.
Ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III ang retirement ang mga pinakauna niya nga opsyon sa 2022 sa baylong magpapili sa mas mataas nga puwesto. Suno sa senador, mabudlay magpahayag sa ang patapos apang sa iya opsyon amo ang pagretiro na tungod ng serbisyo ini sa gobyerno sa sulod sang 30 ka tuig. Duga pa rin Soto, magadepende ang tanan sa sitwasyon kung bala magasige siya sa pagpapili sa 2022 election. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sa kape nga kumpleto sa sustansya Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod yung Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.